komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ta, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, Syudad sa Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa malabutan sa atong tingog subong aga. Welcome sa isa naman kay episode sa atong programa Istorya Espesyal. Diri gihapon sa DYEZ Aksyon Radyo. Upod sa inyo kubos nga alagad Konsehal Israel Ising sa Langga. No? Welcome naman sa atong isa ka edisyon sa atong programa subong June 14. No? Bago lang kita tapos ang atong Independence Day celebration, and we are very happy and we are very glad nga sa tion sa aton nya Independence Day ang aton nya mga nangin malaya man kita no sa COVID. Hindi man nangin malaya, pero at least imagine kung sa subong ara kita gihapon sa aton mga panimalay, naka-lockdown kita sa gihapon, no? Naka-quarantine kita sa gihapon, but ini nga adlaw is also a celebration of our freedom sa kanya sa pag-quarantine niya sa aton niya, sa pag-isolate niya sa aton niya, no. Madamo ang mga hitabo, no, lately diri sa aton niya, diri sa kalibutan gid, hindi lang sa Pilipinas, hindi lang sa Bacolod, kundi sa bilog nga kalibutan niya. And it has been proven nga kung mag-isolate kita mas mahinay ang pag-spread sang sining COVID-19, no. Amo naganiguro nga diri sa Bacolod, very minimal ang aton diri. Although grabe mag-react ang aton ang mga Bacolod nun, pero bisaron mo ang Cebuya, libo na ganyang cases na dito no, diri sa aton 22, kag kung tulukon mong 22 naka-recover naman na gani, ang halos tanan dira ang nag-positive, no. Ang nabilin subong pila na nakabilog, mga 7 na lang out of 22. Pero tigaling kung tulukon ta, ginaisip tabi ang since patient number 1 hasta patient 22. Pero tulukon 7 na lang yung nabili niya, actually yung gina-isolate niya kay 3 days ago nakapagawa man kita dito anom gid nga nagpositive nga subong negative na after sang medication, after naton sila gin extend ang quarantine, nag-heal man sila actually, especially mga asymptomatic ini sila. That's why subong nga panahon importante gid niya ginapabakod naton ang aton niya immune system tungod amo na siya ang proven niya makapatay, no, sinang virus, no, sa aton niya lawas. Ang latest update sa subong as of yesterday, alas 4 sang hapon, sa bilog ng Pilipinas, ang fresh nga cases kagapon is 504. Ang late nga cases is 103. And ang total nga confirmed as of yesterday is 607. Ang death is 1,074. Kag ang recoveries is 5,706. So kung tulokon gid naton out of 25,392, madamo man niya, no, ang naka-recover compared sa mga medyo severe kumbaga ang case, no. So padayon yung nagapakigbato ang pungsod Pilipinas sa sining sitwasyon nato niya pangatubang subong, no. And dugay-dugay may ara ako sang tawgan, no, isa man sa mga pinakadako man nga nag-contribute para sa aton sa sining pandemic, no, ang aton niya bisita. And as of the latest, ang kagapon, no, may nag-positive naman nga OFW. But i-clear ko lang gid, actually kadamo agapon sa amon niya graduation na ginuwa ang resulta, kung aton madumduman medyo nagka-problema ini siya ang syudad sa Bacolod tungod na ulihi ang mga results, no. Dapat at least 14 days makagawa na sila, pero ang iba nag-extend into 17, 18 to 19 days because na-delay ang mga resulta
sa DOH Region 6, no? Nagbisyo, naguba ang ilang biolab, siguro mga 3 days gid, and nag-cause ato siya sang backlog, libo nga backlog sa bilog nga Western Visayas, no? And kita diri sa Bacolod, nagsuffer man kita diri actually na ang sitwasyon. Grabe man nga struggle sa ato yung mga OFWs, no? In fact, nilang mga families affected naman, kaya nagarant na gani, nagareklamo na, but blessing man sa gihapon nga as of yesterday, kadamo nas na ginawa. 2 days ago, 132. And yesterday, ang napag-graduate natin is 118. So that's a total of 140, 118, kag 132. Muna lang nagkonsihal na lang kuya kay kabudlay, isang math. Tari. 250. Kabilog na ang napag-graduate nato niya, no? Sa aton quarantine facility, and we are very happy nga ang 250 ni ay hindi sobra gali, sobra. Kay tungod may ara pagit sang 14 nigad, no? Sa mga 250 plus nakaupod na sumo sila mga panimalay, no? Ang nakapuli na negative ang ilang swab. More than 14 days na ang ilang quarantine period, and don't worry sa mga OFWs naton, sulutin naton, isolated ang aton OFWs since nag-abot sila na isolated na sila nga mga kwarto. Ang atong makulbaan actually is atong ato sagwa, no? Kay kung ara ka sagwa kag hindi ka aware nga may ara ka sang COVID, syempre tendency mo sige lang storya to mga laton ka, no? Why control si mo ang gobyerno. Pero kung OFW ka, gina-isolate na nato niya. Gina-quarantine gina sila nato niya. Why tadi a case nga OFW nakalusot or naglagaw? Why tadi case ya, no? Ang aton diriya from airport ginasugat yun naton. In fact, ginasugat kita personal as much as possible. Karon may kagina sa kagahon 3:30 may nag-abot naman. Karon alauna may maabot naman, and ginadiretso naton sa atong mga facility. Although ligad na puno ang atong facility, halos way nakitabutangan, pero tungod may nag-graduate subong or tiagapon, may enough naman kitang space, no, para mag-accommodate sa mga OFWs naton. And sa may mga times nagkakabasa ako sa reklamo nga kung why siguro OFW why ga-increase ang aton diri nga cases kay halos tunga sa ato niya sang 22 na OFW ang point na diri actually is ano naman ang OFW kung di mapapatunon diri. Ano man ato patulugo mo ato sa sa airport hasta dula ang virus lawas ya. Hindi na yan, no. Amo ning sitwasyon nagaka-call blast ang pag-ichindi sa kada isa. Amo ni subong ang sitwasyon nga naga-demand sa aton nga mas extend ang dagan sa aton nya ulo, no. We cannot put the blame sa mga OFWs nila. Kahit isang chimpong wain ni OFW, nga wain ni ang pandemic, nag-contribute man sa aton ekonomiya ang aton mga OFWs. Nagapadala sila pamilya, meaning nag-remit, inis la kwarta, nag-iban, dako man yung taxes na charge naton every time magpadala sila. Amon sila ang mga unsung heroes bala nga tawag na bagong bayani, no? Nga nagatrabaho dito sa abroad, nagabaka-baka, and then nagabulig sila pamilya. Ang isa ka OFW, ang ginabuligan niya sana hindi lang isa ka pamilya, no, kundi pila ka pamilya sa iyang mga utod. Kabalo man kita sana no, hindi lang niya chocolate siya mga bago nga mga bayo yang iya gina-contribute diya. Bilugin na ang ambasa ko diyan isang isa ka OFW. Ang ginabuhi ko diya konsehal 5 ka pamilya ko, pamilya sa mga utod ko, pamilya sang extended family, no, namon dire. So, gabulig inisla sa aton man niya komunidad, kita ko gid, no. So now is the only time nga makabawi makita sa ila. That's why gina-accommodate natin sa tsakta mga OFWs naton. And tani, hindi taman sila pag-judge, no. Hindi man maghambal nga doon nakahadlokan sila naton o ihatag tang blame sa ila, nga increase tungod sa ila. Hindi. Ang punto na di is ari kita sa sitwasyon nga kinahanglan naton sila buligan. What a choice. Pero ang punto na di is sa musine. Ang mga OFWs naton, why ko na-encounter major problem sa ila since nag-start ang repatriation. Medyo makapoy, medyo grabe nga pulaway, grabe nga pag-settle sa mga facilities, grabe nga mga problema ang natubang naton along the way, no? Especially first time ko no? Pero wala ako katubang problema sa mga OFWs naton, no? Grabe mag-cooperate for the sake of their family and the community. That's why gani, kung tulukon tagid,
18 to 19 days nga nag-quarantine ang mga OFW. Nang grabe ni sila mga ila family, grabe nang yaw-yaw sa akon, grabe nang akik sa akon. Pero tulukan niya bala. Nag-obey sila. Nagsunod sila sa protocol. Despite nga dapat 14 days lang, despite nga exhausted na sila, despite nga grabe ilang pag-blame, nga 14 days lang nga nag-extend ka mo, pero tulukan niya bala. Nag-extend gid sila yan, nag-stay sila, lawig sila quarantine facility. Wise lang nagwa, wise lang number sa yan, no? So, dira aga pakita nga, nag-cooperate sila. Ang pagreklamo, normal na siya. That is also beyond my control. May mga butang, hindi ko naman niya kaya, being the chairman of Committee on OFWs. May mga butang, hindi naman kaya sa atro, sa ating mga members, sa ating mga doctors, sa ating mga officials, at na to sa Region 6, no? Hindi mo sila ito maakigan, alangan, di ba, alangan butang mo ito mga subay ito para kututon to sila, hindi man pwede, no? So, that is beyond our control. But, magita ta nga nag-cooperate man ang aton mga OFW. So, every time gani may mag-positive nga OFW, ang sigurado ko, isolated na sila. Aras sila lang sa sila nga room, why na sila gagwa publicly, no? So hindi ta magburi gid that much sa OFW naton niya, no? Instead, let us just continue to pray nga mahil ini ang aton yung mga nag-positive na, no? Especially those yung mga LSI atong issue nga sa man sa alihis nga nag-inom pa siya kuno yak nagbasket ya, no? Lesson ini sa ating tanan nga basta gani may travel history o saan nyo man ang inyong ginatubang lang tawan nyo gid permi because hindi na siya malikawan kung halin sila sa gwa gani nang possible ginaya nga nalatnan sila, especially sa mga high risk area, Cebu, Manila, not much with Iloilo gani or Panay, Cebu and Manila gid, no? Kay high risk na sila nga mga lugar mo. So kung may friend kita or family kita, ibang ginapalusot lang gani, ginatago-tago pa. Buligan ta sila, isolate sila mga kagalingon man, no? Kung hindi sila OFW. Kaya kablo ka ang may accommodation lang man niya in partnership with OWA, si OFW lang man niya mo. Ang LSI, ang shoulders na ya, LGU gidya, or ang ano gid mismo, ang nag-home quarantine gid mismo, no? So, let us continue to pray for healing. Kagamay gid sang ato nga number diri kung tulokon gid no 22, and sa iban ganiya, as I've mentioned, libo ya sa Manila and sa even in Cebu, libo ang cases dito ya. So what is 22? Ang importante sa aton naman nga may mga utod diri sa Bacolod nga may travel history, kabalo ka mga mapuli ka mo, isolate nyo kagulingon nyo. Hindi mo magpasaway, no? Buligan nyo man kami diri, kikapoy man sa aton diri nga invest pila ka bulan. Ang iba niya mga tao, iba niya Bacolod nun, gingyot man gid, no? Naguntat gid obra para lang mag-cooperate sa aton yung gobyerno. Tapos kamuya magsulod ka mo diya, managunago pa, mamarasa pa, inabla, mga akig pa nga gina-quarantine. Although ako gusto man na sa detail, pero ang akong pag-itsindi, may mga tao nga, may mga nagpuli diri nga kapamarasagid, no? Not much with OFW, pero may aragid na grabing mga akig, suyaan ng facility, suyaan ng pagkaon, no? Insultuhan ang nagatrabaho, ang nagaserbisyo, pero kung tulokon mo gid, dapat mas nagahalong ka mo gani, kaya hindi lang kagulingon yung pinsaron nyo. Kung medyo bitin ka hindi ka namian sa facility, sa classroom, hindi mo na para sa imo ya. Hindi na para sa convenient mo ya. Para na sa protection sa pumuluyo natin dito sa Bacolod. So, kung may kakulangan, ginaalaw man natin na pagpasulod sa mga pagkaon para sa inyo. Personal yung gamit, pwede kita mo na madulungan. Yung gusto mo yung may comforter kada ya, no? Pwede gina ya. Pero, again, this is pandemic. Wala na siyang pangayo tanan. And we are really appealing for cooperation sa aton yung mga pumuluyo. Soon enough, makaka-recover kita, no? Sa aton sining nga sitwasyon subong nga ginaagyan naton. All right? And speaking of Ws and LSI, may ara isa ka grupo nga gusto ko istoryahon subong, i-guess naton sila kay siling ko ng unsung heroes ini sila. Though ay sila mayo yung gina-acknowledge, gina-recognize, pero ako yung personal kita ko nilang trabaho. Since nag-start ang pandemic, sila ni ang mga grupong putian, no, nga nakasuksok sang PPEs mo, pero kinit-init sang PPEs, no? That's why kung magsugat yung FW, gamas lang ko yung nag-gloves, why ko yung nag-PPE, kaya kung magsulod ka da, oven ka mo, hindi kong pagwa ko doon, lechon kawali na kuya,
islaya gina-endure nila, ginagwantan nila ang kainit sa PPE. Since nag-start ang pandemic, sila na ang mga nagalibot sa mga dalan, mga schools, nag-disinfect. Kag sa nag-abot naman ang repatriation program, sila man ang nag-disinfect sa mga pension houses and hotels, sila ang nagalibot sa mga classrooms. Kaya before magsulod, ang aton mga OFWs, kaya mga LSI, kung returning residents naton, ginatinloan na siya, na-disinfect na siya ang area, ang mga classrooms, no? After sila magpuli, gina-disinfect naman naliwat. No? Pagwa nila, dapat disinfect mo na yung lugar. Mag-abot sa to-go sa bread ko, libo na sila. Disinfect mo na sila. Ambot ko ginaan, hindi ko katsindi, kay may mga times na gadungan, abot ang airport, yung bread ko, huwag ko kabalong, ginaan yung lang ilang schedule, gatunga ni sila. And I mean, from 8 in the morning, may schedule. 12 noon, may schedule. 3 p.m. may schedule. 7 sang gabi, may schedule. Saan abot naman ng FW? 11, 12 midnight, 1 a.m., 3 a.m., 4 a.m. Katulog kami sa airport at times, no? Kung kaya why naman chance ang coordination sini, kakapoy na ni demand pa sa coordination sa Manila, ang ginimo namon, ready na kami ya. Pag ang bal na 11, maayo kami na nga tawgi kami na by airport be kung ara nakikanugon man yung mabalik-balik kami da. Pagtawag ya launa, sir, maabot na gid launa to, lagan kami to. Pag abot to canceled, mambal naman la stress. Upo din namon ang mga DRRMO dito Pulao man, no. Dito kami nagatulog, sila sa likod pick up, kami man niya sakon man niya binga tarak-tarak sa ang iba naman niya binga ang ambulance naton niya ang mga sa iya man niyang slakyan, ang bus driver naton sa series sa bus mo siya tulog, no. So ining DRRMO naton, grabe nila activities. Hindi ko katsindi kung paano ginamanage ang ilang time. Hindi ko katsindi kung paano sila nag-divide sila mga personnel. Kay 24/7 ang ilang trabaho, no? That is on top pa sang iban pag mga function niya, wala ko nakita. And this morning, upod naton ang aton niya executive assistant, ang chief, no, sang DRRMO o kon disaster risk reduction management office sang syudad sang Bacolod, Sir Jom Vargas. Good morning, Sir Jom. Hello, good morning, Konsyal. Good morning. Nakatulog ka na. Nakapiyong kita, Sir Jom, no? Kagabi to, ganay pa kami ni Sir Jom Marie, no? Kaya may mga problema, kami gina-settle man niya, on top, pag ginaya sa mga trabaho ninyo. Sir, kumusta ka mo? Kumusta ka mo sa DRMO? Okay lang kami. Actually nga mo ang trabaho as you have mentioned. Silang naanat kami sa disaster management mo. So, ang amon lawas daw na-tune to any emergency bla. Kaya kung may time pa para bla soldado, kung may time ka tulog ka. Oo. Mag-ubra daw, at least siguro nasulod na sa amon konstitusyon. Sa mga tao ko natin ako dyan, ako pwede katikon sa mga gira daw lulo ni kadman kuya mo titulang nga din, no. So amon actually ang if you wonder how we do it, it is more of physical, emotional and management namon nagdemo namon. Sir, ang ato niya DRRMO, kung waay tabo ang pandemic, ano gid yan ang mga basic natin mga function dira? Well, commonly tayo sa buong tani niya, kunti na nag-upload mo sa Permis Airport ng nag-disinfect, wala sila control mo na silang flood control team namon. Kada by this time, the other last month pa tayo, nagkatinlo lang sila sa aton mga kanal, mga sapat na ito, and preparation for the incoming rainy season. But since nag-pandemic kita, ang ilan sila, imbes ni sila manog tinusin kalog sa bungwa nila, hindi tinlo na kagaw naman. So, again, conduct namon submission to a one big spraying system para sa pandemic, no, sa COVID. So, virus na ng nigo sa bong. Kaya din conduct ng mga tao ko to become a fast and efficient nga spraying machine to para sa mga virus natin. Sir Jom, kay ako wonder gid ko, no, kay ang grabe bala ang aton, ang grabe ilang trabaho subong, so patay kagaw, sugat, magsugat dulong ani ara sila eh. Tapos ang makita ko lang is gaupod kami libo man ni almost libo na gina-disinfect nila ang mga luggages, kay every time magabot required niya ara sila. Maghalin ang mga OFWs, yung mga LSI sa mga facility, dapat ara sila.
paano sila gina-manage ang ilang schedule? Of course, kabalo ko kamudra ni Sir Aaron Baez, no, ang nag-supervise ni sa ila. Paano gina-manage? Paano nyo sila damo amo sir inyo personal, damo ni sila, and paano gina-manage ang ilang time? Kaya 24/7 na pagkitsindi ko sila sa ila Actually, among total strength of sina, 110 na ni sila kabilo. Pero hindi na yung 110 na amo na lang. Kasi may interventor, may medical team kami. Ang medical team, amo naman na silang naka-transport ng COVID patient. So, in other words, ang amon yung office, pag ginhandol niya, puro tanan niya, daw delikado. Kasi nakarga mo na sila na makuha. Although tanan na mo nga tao, daw ilas na uniform. So, mong PPE na yan mo halos tanan. PPE na gigya halos tanan. Kaya ambulance crew na mo, duwan ka ambulance, mo na nag-peris yung tanan na positive case. Kag ang amo ng flood control. Sinto-gis kami plus ang admin group na support sa mga galuto sila pagkaon, katulong panyaga sa airport, kaya padala si mga tanan na lang din na support sa team kita. Pero yun yung nag-handle sa disinfecting sobra the mga time tala ni sila kabilog. It's mong like, din na shifting ni sila konselor. Galing singing lately, the past 2 to 3 days, overwhelmed kami, no? Kaya, watos lang mo bla, aga, o to gabi niyara. Hindi sila kapabaya, sila mismo, kabalo silang, hindi nila pabayan. Kasi ang amon, the decision ay hindi niya pwede as much as possible, makalusot ng virus sa makulod mo. So, bisan, kapoy sila, sige lang makapaway sila sa 2 ka oras amon to command center, okay lang na. 2 ka oras, okay lang. Ano sa kapaway lang, simple lang kami lutos. Balbal naman. Kasi amon ang amon mission. Nga protection natin ganyan sa dati Bacolod. Okay. Sir Jom, of course, na-mention natin, ang nagatinlo, ang nagkagaw ang aton nga DRMO. Kag importante nga sila mismo healthy man, no? Kasi nang sila ni ang frontliners naton. Ano sir ang mga measures, precautionary measures na gina-observe naton para hindi man kumbaga para safe man ang aton yung mga DRMO, aton yung rescue team kag nilang mga family. Well, actually, ini halos kanan yung team ko konselor when nagka-police sila balay mo. Ini aton medical team din kuala naman sa boarding house para di kalapon sila pamilya. Ini akon flood control team. Halos di na nag-start sa command center kay para in kaso amon na bala ambol mo kay na waiting fixed na time ang arrival. So dara sila katulog na lang para on call o lupaday o lakatayon kasi kung puno na sila matulugan sila pamilya mabudlay no. Same time, salamat kami sa City Health Office for giving us yung mga vitamins na. Kuno na sila vitamins na namon na palutuan na kung ano gusto nila para lang ma-sustain, no? Kaling ilas ningid na so much with the food, but rather ang paway, no? So anyway, ma-manage naman namon. May isa pagalit kami na service na wala kabalong publiko, no? Ining, may harap kami na-create actually since last year, ining tawag namon psychosocial first aider, bla? Kaya mo nang kita naman na kinanglanon sa syudad. Although gin-create na mo sa last year, within the kami pandemic, kalinga mo na. So lately nga mo na service na daw Pitoto, daw last week Pitoto OFW. Na daw natawag na mo, nakasulod na sa cabin syndrome, no? Inablang mental state yan din na mo. Na base masusay, do magamo. Just like what happened atong tabo si mo kagabi. Kung po siya, epekto siya sa tawag na mo nga cabin syndrome. And hindi na sa kasaob lang, ipuguhon sa dugay. May ara kami team sila nag-handle lately, naka-service ng meeting dito ko OFW. Ang mga kwadya natin sa BGMP, nga dugay naman ito natin, nga way kagwa. So, gina-process na muna sila, psychological. Tawag naman sila, psychosocial first aid, no? May ara kami sila first aider. O gaanto naman ang amo ni admin team sa office namon. So amo na sila mga grupo nga ga-support and stay sa mental state naman sing ining na isolate na quarantine sa ining sa OFW natin. Psychosocial First aid. Okay, mayo kay sakto na siya Sir Jom, no. Ang isa sa na-encounter ko diri subong is amo siya na, no, medyo pag iba niya ni pa 14 days, exhausted na sila, no. So may gin-train gid ni sila. May actually ang first in I don't know kung may bang
kaya nag-agawa na nakasulit memo sang DILG kag DOH to ang kada dapat nyo to create that kind of group, no? Ita last year nakararap sa 22 ni kabilog tao ako na pa graduate eh. Okay. Member of kita sa ining psychological society la sang Negros, Bacolod Hub amon atong naton Bacolod Hub niya kita 22 na sila ka tao. Lately naka-process ng missing TikTok o OFW. Upod ni Dr. Ramonan, kaya amon team sa kay Budget Montalibano. Sa Red Cross, sila nga grupo pa may nag-handles. Kaya nga mo na sila ka-PPA, mo na sila konselor, no? Kasi positive ng iba eh. So, kung positive ka, ang mental health mo daw medyo mataas ang instability. So, amo na imo, pa-other that sining panindo sing Cagaw. Transport sa may Cagaw. Amo na amo sa bunga ginik konselor. Okay. Kompleto Ricardos na halos sa atong DRMO, no? Ginhungod yung ginibla Sir Joms lingko subong aga tungod kay may mga times nga makita kung sila lang kung ay trabaho gahulat sila in between, kita ko sila pinungko lang bala sa higad, no? Sandig sa pader sila ko, grabe man yung mga tao, no? Grabe ang perseverance, grabe ang passion, ang dedication sa trabaho aside from that, siyempre risiko sila man niya kabuhi, no? Sir Jom, hello Sir Jom. Wait lang, ibalikan ta si Sir Jom Marie Vargas, partner in Isla ni Sir Aaron Baez, no, nga nag-head sa atong DRMO, nagalibot, inisla kung ligat yung may mag-positive gani sa isa ka community, sila man yung nagkakadto, for sure nakita nyo na sila, no, sila man yung nagkakadto, complete ng ilang gear, ilang PPEs, no, disinfect sa palibot. Sir Jom, Sir Jom, so paano, ining ato niya mga DRMO personnel subong trained din sa tanan, no, nga mag-rescue and amunis lang daan sa mga tao naton even before pa. Or ginhard lang sila because of this pandemic. No, actually, sa pandemic issue lang niya, mo na lately, ay ang pagsugod naton sa to, if you remember, atong case number 1 naton. Dito lang na nagsugod, iniamon, the 17 team mag-organize namon. Para remember, isa lang niya sa ato, nag-disinfect sa Bacolod sa una mo, atong yan may doktoratan na yung sa case na grupo. Nga pangpatay sing mga sa larva sing lamok. Wala pa to kita, that's the historical vaccine ng atong grupo. Since ako license, actually, why ko na pa rin yung isa license pesticide applicator ako. So I know how to handle sining disinfecting process. So gin-train ko ni Gulpe Anay, no? Team namon. And then we started, tisabong kabalonan na sila. At saka hindi mag-worry ka ng publiko. We're using a food grade human safe nga mga bulong para hindi makahawa. If you remember, we don't even discourage sinismo ang listing sa tao kay encourage kay kuan it could be harmful to human being. So ang amon na usar hindi mag-worry nga atong publiko because it is safe to human being. Mula nang amon mapasarig sa ila. That's one. Sir, nang isa lang ka question, no, medyo gusto ko lang i-insert kadali. Effective gyud sila nagapamatay sang virus kay pasensya gyud sige lang ko tulok sila ko ano man, epektibo ka kapatay man ng virus ni. So sa inyo sa experience, sir, ining material na ginagamit ninyo, proven na gyud siya sir nga pag-disinfect sa mga luggages or mga classrooms nato dira ko mga highway, patay gyud si virus. Well, may depende na sa sitwasyon. Kung naroon sa luggages, kasi okay, you talk of luggages airport. Actually, ang virus, kung may kaputan na siya for a while, 2 days nga, pwede pa sa kasurvive. Kag makatapik sa isa ka host para bitaw, mag-try pa siya into become siya. Pero kung masprihan mo na sa any agent ka mapatay, so mapatay mo na siya. Kung hindi mo bayaan mo na siya, kagawin mo na siya sitapikan ka tao, mapatay mo lang siya within the next 2 days 2 to 3 days, mapatay mo lang siya, way mo na siya tapikan. But ang aton, since hindi ta kasiguro, hindi ta na makita, isan in the presence of that virus, wala, siguroon ta lang, isprayan ta lang para nga hindi. Kasi hindi ka makabalo kung ma-virus na kung wala mo. Correct. So, ang amon niya, inasiguro na lang, regardless of presence, wala.
eksperyahan na natanan kasi kita on sa airport pag mas provision ka naka-short ka nga sa airport. Ang atong tawa. Ang tao sa dalagan, ang atong tao actually kulang na lang ng biro sa likod nila kay may wala porter mo. Pero gani may turo mag-airport ka mo. Ang PPA niya ba't nakanta numero para kuha niyo to daw porter ka mo. Porter naman sila. Dapat na lang isa na joke mo na sa likod para just to boost their moral bla. Gani. Pero na, ang aton sinanay mo, hindi na nasa effective ang ining chemicals, ining disinfectant kung magulan, no? Kaya madala na siya sa tubig eh. Pero kapag na yung virus, sa mainit, no? Mainit, pero it won't last for 2-3 days. Usually 48 hours na lang yung lifespan. Kung wala sa tapikan nga host, paano na tao, may tapikan siya, tapakan mo na din sa kasi mo, sulod sa imo open kuan sa lawas, masulod sa lawas mo. That is why kung imagine nun that's why disinfect na gamit sa airport o kung arrival sa bread ko, tungod ang virus pwede magtapik sa gamit. Kag kung hindi man lang siya mauyatan sang tao, o ba siya sa iluhan, napatay lang siya eventually. Mapatay na siya eventually. Tigaling aton siguro kasi especially para sa mga bag, hindi na ba pwede, hindi mo sa makaptan mo. Yeah. Pagkapot mo na, pag-abre mo si seater na, what if kung dira sa seater nagatapik o dira sa dalawang sing bag mo nagatapik. So magbukad mo na sing malita mo, simple talang halos ka lang, makaptan mo na, matapik, makagto sa imo. What could be? Ang ato niya, why can they get take chances? Maski na arat na sa kagwala, patyo na lang namon, o panalan mo, pasumpitan lang para masiguro natin. Amo na ginambaro ko sa mga OFWs naton. Pwede, hindi ka mo allowed magpagwa sang gamit, anything nga ginayatan nyo subong coming from airport or Manila or barko, pero pwede ka mo kapasulod. Ang inahimo namon subong guideline, why gidya bawal gidya magpagwa anything. Although may iban yung mga OFWs mambingat siyempre may mga pasalubong, may mga gakawat gid, pero gahambal gid sila strictly, hindi gid mapagwa gamit, pero pwede makapasulod. Kung may mga pagkaon tangay pasulod sa inyo, mga batch kay di ba na hidlaw sang manok, hidlaw sang batchoy, we allow them, but we do not allow them nga magpagwa, no? Tsakto gid ang hambal mo Sir Jom nga maski papaano gatapik niya ang virus man niya, no, sa mga gamit kag mapatay siya eventually after pila ka oras, but kung may mag-uyat sa iya kag may sudlan siya nga tao, balda. Amo na kani isa sang pamangkot mo sa grupo namon. I-obserbahin nyo bakit may mapalusot mo lang isa ka OFW, isa nakapak na dulce. Isawayon nyo dito. Kasi may afford sa nga virus, no? Sakto nang mo na yung consular at natin si correct procedure. Kaya pwede na ito at masudlan siya alin sa aton pagwa. Pasulod sa ila, okay na. Pero pagwa alin sa ila, it would be dangerous sa aton nga pumuluyo. Correct. Sir Jom, ang imo nga una, mensahe mo anay sa imo mga teambing nga nagasigi trabaho nga nagapula bugtaw para maghatag serbisyo sa aton iyang mga pumuluyo. Well, siguro, ang encouragement ko na sila, siguro, consider daw pa naman. Salamat ko sila, they're still there. Nagabulig sa aton. Tuloy ka nila niya, hindi na so much with trabaho, kundi dedication, hindi lang taga-bakulod na, ilang pamilya, taga-driman, so, protection ang tagid ng bakulod. Wala na pansila. So, salamat lang kami. And ang message sa aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga naga-depend man syempre sa inyo, nga nagapatigid, no, nga dakuin ni siya ang inyong contribution sa aton nga komunidad, kag ang assurance naton sa ila nga padayon kita nga magatingwa sa pag imuon yung inyong nga parte sa pag protection sa ila against this pandemic and virus. Well, siguro na sinang yan na kami kuan magdayo sa duman ka dedikado sobra because of the support sa aton no opisyales, no. Kami Irving, sa kay Vice Mayor Elsie, sa inyo, sa ikaw, Councilor. Tanan nga may mga committee na handle to help us out. Kasi kung na kami rin nagsupo dito, Creation Command Center, o Tracking Call Center, Emergency Call Center, atubang sintanan. Sintanan na mga teamdas mo sa kwan, kasalamat kami karat ako sa akong pulis, ang Coast Guard, ang City Health, Army, Arada Samon Command Center. Sila is helping us out, no? Namon ilang salamatan namon. Para lang mabulikan. Actually, hindi namon may mo. We're just a small group that handles bigger things, no? But nangyayang namagaan because of you guys. Kaya bulikan naman. Sir Jom,
i-extend palihog ang amon nga panamyaw and pasalamat and congratulations sa imo din ang mga taho. Ang ilan nga trabaho gina-recognize gid, gina-acknowledge ginaton, gina-pasalamatan ginaton. Tig siling ko sa post ko this morning before ako nagprograma, siling ko ang aton trabaho at times may not be recognized by many, but God is watching us. May isa kadako ang Ginoo nga naga-acknowledge, naga-recognize sa aton niya pagpangabudlay. Salamat Sir John Marie Vargas, mabuhay ka. Salamat, Ted. Thank you this morning. Nabatian si Sir John Marie Vargas, ang chief sang aton the DRMO Bacolod. Partner dira si Sir Aaron Bais, kag ang tanan dira nga nagatrabaho, no, puti-putoy gid serbisyo, disinfection team, rescue team sa DRMO. Salamat and congratulations sa inyo. Padayon, no, padayon sa serbisyo kag padayon gid sa trabaho. And nahulat pa si Nong Boy, makatudiri-dugay si Nong Boy Duran, no, may i-discuss na kami kadali, but gusto ko man pasalamatan ang ato niya membro sang ATRO from April, ang first nato niya batch nagabot April 28, almost 2 months nakita nga nagabulig diri, tatap sa mga OFWs. Of course, si Owa, no po naton si Owa, si Mizel, si Miss Joni, si Marco dira sa Owa, salamat gid, no. And of course mag-ulang gid ang aton niya DRMO, headed by Sir John Marie Vargas and Sir Aaron Baez, thank you gid. Sinang Jing, no, ng Kumbite, kag sinang Bekbek, Victoria Parañas, thank you gid, no, amon sa mga partner naton, ang mga doctors naton, ang ako niya vice chairman diri sa ATRO, si Dr. Ann Pornan sa City Health Office, but of course si Dr. Mel, kag si Dr. Grace Tan, kag mga nurses dala City Health, upod makamnipulaw sa alas 3 ang isa kagabi, no, para maghulat sang resulta, bo kabay pa subong maabot na. Of course si Miss Sandra, no, si SIP, ang atong tourism officer, nga naga-partner man niya naton sa pag-identify sa mga hotels naton dire. DILG si Miss Ethel, kag si Miss Bessie upod naton dira. Of course si Francis Guanzon, ang aton niya official nga nurse nga nagaupod sa aton Pulao man, nagasugat sa mga FWs and LSI. Salamat tanan niya nurses sa mga hotel and pension house facility, BHW nga nagabuligid, madamo gid niya salamat sa inyo tanan, no. And of course si Sir Aliada, kag ang mga kapulisan nga na-assign man sa kada facility nga way manuntat, no, ang trabaho kag serbisyo man upod naton. Of course sa kay sino pang na-miss ko? Okay naman tanan, no. Si Dave. Alright. Okay, balikan ko naman duga-duga yung iba, no. And of course si Mayor, si Vice Elcid, si Congressman Greg nga naga-super on top sinitanan nga naga-guide sa aton, naga-advise sa aton sa tanan niya butang aton diri himuon decision making naton, mga major problems, no. And by the way, may good news kita. That's why invite ko diri subong si Nong Boy Duran. Duwa na kami din sa page. Okay. Invite naton si Nong Boy Duran, din nong. Okay na? Okay. Kay may update lang kita, medyo minami siya nga balita, no, sa syudad sa Bacolod, because in 2 weeks time or 3 weeks time siguro sugda na ang isa ka biolab diri sa syudad sa Bacolod, no, in partnership sa Corazon Locsin, upod natin diri subong. Actually, mabulos man siya sa ako, nagpungko na siya nga daan. Kaya after may program, siya naman ang mapungko din, no? Sunod yung every Sunday morning, si Action Boy Duran. Good morning. Good morning, Councilor, no? Kag sa aton mga listeners sa Istorya Espesyal. Actually, sunod kita dire, kaya atong bisita karon would be the DepEd Division Schools Division Superintendent, no? Pero ang inilam lang ang gusto ko lang emphasize naton kay i-discuss ang angot sa ining problema bala naton sa mga returning residents naton ng OFWs nga ginapaidalom naton sa swab test. Kay tikon tanaw naton sa mga nagliligad nga may adlaw, nakita naton daw nagsaka ang kuan, no, daw nagsaka ang aton nga kadamuon sa mga COVID patients naton. Siguro this is mainly due to the fact na may mga test nga nagwa mo. May mga test nga nagwa, but if you try to look at it, ang aton nga mga positive cases naton, mga ang nagabalalik dire. Ang nagabalalik dire, majority sang aton nga kaso ang nagabalalik dire. Yeah. Now ang nagwa dire nga pamangkot karon is may mga ara nga nagatapos na sa ilang quarantine period.
pero wala pa nagwa ang results, no? Nga naghalim si Iloilo. Galing si Iloilo mo. Ti kabalo naman ta sa nagligad to councilor, di ba nga ang mga machines to sa testing laboratory sa Western Visayas Medical Center daw na bisyo. So may mga delayed ang mga results. That's why nga ang iba nakagwa na. Like for instance, aning kaso sa Kalihis nga nakagwa na sila tapos ng 14-day quarantine na may isa gali nga nagpositive pag-abot sa result. Amot nga nati. At least ang aton nga mga health officials naghimo naman to sang tikang, no? Para nga kung paano ang protocol nga ginasunod dira, no? But amo ni diri sa Silay, may ari ta di nga kwan. Hindi pala may ari ta di sa Teresita Halando ni Memorial Hospital. Ang regional, ang ato ni Provincial Hospital. Kag pag-itsindi ko sini ang balayran ni mo pa swab test ka pila? Do 3-5? 3-5. No? 3-5 ang balayran dira. I think may ara man invitation from Silay. May invitation man Silay nga Bacolod diri na lang mapaswab test. Meaning, kung drata mapaswab test sa Silay, mabayad ta 3-5. Gusto rin itong pabalo sa aton nga mga kaksyon, nga ang inigali ang swab test natin sa Iloilo, na niya bayad. Yeah. Kaya iyan niya sa Department of Health plus PhilHealth, abe. So, ay niya bayad. So, ang nabaloan ko, sige naman, kung si Mayor mo, kasi ko kay Mayor Bing, Mayor nga hindi tayo dito sa Silay, mapaswab test, kaya parang ari diya, lapit sa aton. Okay man siya. May balayran niya. Okay man ha. Kaya ang syudad may budget magkita actually for that. Galing kati, ini nga mga transaksyon niya, may kuhanin mo. May mga government to government nga mga transactions. Agreements. Nga ti, dito ya sa Iloilo, libre kita dito. Ang syudad hindi magasto. Especially lang preparahan ta nga ng wave ni siyang maabot ng mga kuhano. Di ba? Sa inyo na. Damo kita actually ginapaabot. Nga which would cost the city sila ni mga gastuhan kita sina mga 7 to 10 million a week. Kung kadako gali sa nga mo sina. Pero tayo ang ambal ni Mayor nga okay man na sa Silay, kaya naton may budget kita, may pundo kita para dira. Pero ti idea libre kita sa Iloilo. Na-delayed mo lang to mga resulta tungod sa kuan sa pag-backdown sa mga machines, hindi ba? Na-delay lang to mga resulta tungod pag-backdown sa machines. Nabaluhan ko man, naman niya kaistorya sa kay Director Convocar sa Department of Health sa Region 6. Nga ti ginamalan na siya ni Director Convocar nga ti wag hindi problema nga diri sa Iloilo, no? Pag balik sini nga daw makaayo na ni mga machines, mas madasig nang gawa sa mga resulta. Kaya I think amat-amat na, no? Nagaginawa na mga resulta, Councilor. Actually, nong ang isa pa kaya butang, doon hindi man niya issue ang pagpabulig natin sa probinsya. Supposed to be. May istoryahan na siya. Ang cause ng delays niyo, kaya massive tong pag-abot. Na-timingan gito. Kaya dulo mo naton ang nagabot hindi lang taga Negros ha. May nagalabot man to sa Iloilo, sa Capiz, sa damo man to ha. Kaya nga apektado sa delay, amot sila pinakatako nga batch. Kaya sunlog dyan. Ang even ng Iloilo, kag ang Bacolod, amon ni pinakatako nga batch nga arrival. Ila sa ilaman time nagbisyo. Sige mo nagamangkot sa akon bala ko nga ako no ng mera man sa Silay nga awad natin dito padala ang resulta. Actually amo niyo. Before pa na nag-operate inang Silay, napadala na to yung specimen sang tanan-tanan ng OFW nga delay. Silay actually I think daw last week lang yan, no? Do June nag-inaugurate ako no do June 2 tapos nag-operate sa do mga June 6 I think. That's why last week lang sila nagsugod ang Silay no. So ang mga result nila sa nag-alabot ato na to sa Iloilo. Ato na to sa Iloilo. Amo na siyang tabo actually. Hindi mo naman to mabawi kaya to naman ato sila tanan. Tapos kasunlog mo nila nga sa ilagi jet pa ay man niya naggupa. Ang guba ang machine. Ang machine niya no. But ang bati ko sini lately nung boy ang Bacolod is preparing na for a biolab. Oh, okay. Actually, di ba syudad kabalo kita, syudad naghatag di 20 million pesos sa kwan mo. Sa Corazon Locsin para sinang biolab nga kita di sa Bacolod, di ara kita kugulingon. I think within this month of June or the latest siguro first week of July, masugod na di ang operation sa biolab naton diri sa regional hospital which would cater sang mga taga Bacolod, di ba? Taga Bacolod nga libre ya. Libre ya. Nagatag daya ang aton nga syudad sa 20 million at dugay na ya. Sa dumduman ko na pagsugod sa COVID ni March
mga March siguro late sa inyo nga saan nyo gina-aprobahan ina sa council? Naka ano na siya nakablock ka sa process nung sina hindi ka man makapagawa karta sa syudad kung hindi dapat man-undergo na siya sa tanan niya proseso mga legal nga mga procedures pero ang ma-recall ko do last month na okay na siya let's say masusugda na siya Mo gani oo so mayon ay sa kun ari na dire meantime ang aton nga mga swab test, siguro si Mayor ay nagahimo man negotiation sa Teresita Landone Provincial Hospital para nga ang iban siguro naton nga test dito kaya sa nasiling mo na antes na nag-operate siya ang Teresita Landone ang aton mong mga swab test padala na to si Milo napadala na ang napasa na sure lang ni Mayor Bing is may budget for that. Kabalo ka man aguro, ara ka sa council May budget for that. Pwede kayang-kaya. Pero kung makakulibre mo lang ito nga mabayad tayo, abi. Actually, hindi na siya nga libre. Ang information diri sa aton niya, ang Bacolod, ilahin naman na yung province mo. Amon sa pagsugod yun silang pagpadala sang national sa Iloilo, sa region. Kaya diba before, why mo? Kung ma-recall mo, isama lang aton sa Makati. Makati. Ang RITM. Amo na siya RITM. Pag-start sa pandemic, isa lang na diya sa Buga Pilipinas. Oo. Nang sinira na nagpatalaan man niya ang Cebu ang Iloilo, marikol naton. Ako tulokon tagid, ang instructions sang national nga Department of Health, Bacolod dito kamo sa Region 6 padala. Okay. Yan sa DOH. It's not about nga ma-avail ka sa libre. Hindi. Ang point na diya, iyan niya ka Pilipinas, iyan Department of Health national nga mandate kaya basta gani Bacolod dito ka padala sa Region 6 Kag ang Region 6 actually nabaloan naton hindi lang Region 6 ang cater nilo I think ang Mindoro dito man kapabulig man dito man sila kadamo sang dito pero ang inigali nga pagpadala naton diri was the mandate from Department of Health kaya dito ka mo Bacolod padala sa sa Western Visayas sa Medical Center nga laboratory kaya ang usual na practice amo gani nga very loud ko bala mag-post ko sa kung may social media account, yan, bagit yung digit yung namian niya dissolve ang Negros Island region. Pero tulukon mo, sa Subong, we are at the mercy of Region 6. Kagatutoy sa Iloilo. Wala, PRC, Civil Service, magpamedical ang mga seafarer naton. Why ta diya sa Bacolod dito pa kanya ato sa Iloilo. That's why ako with all due respect man sa aton niya national government, do na disappoint kaya pag dissolve sa Negros Island region. Kaya mo to sa bat sa problema naton diri sa Negros mo. Sa Subong ga depend kita gyapon but nevertheless good news diri sa Bacolod nga in 2 weeks time masugod na ya ang aton madiri. I'm pretty sure nga madayon gid na ang aton diri nga kagulion nga biolab. But meantime si Mayor is trying his best nga kuan man kay may invitation from Silay mo. Ang invitation actually is from Silay nga diri ka mo pa swab test amon. Although 3-5 na sa pero may mga PhilHealth, may mga something mo na guro. May idugang kada siguro pero pila na lang idugang mo na no. But amo na nga tikon dito kita libre dito libre kita dito and we can use our funds for other purposes para sa di ba especially sa bunga chimpo pa no I also hope nga in fairness man sa province naka-avail kami to ligad nag-feedback si Doc nagbulig man sila pero nang gali kita mo na hindi ko makuha agad ang concrete nga information pero effective daw ma-charge lang sila may mga charges lang siguro although kung tulukon mo gid may mga PhilHealth na nga maiban hindi pa na mo gid yung exact amount kidya mo no pero I hope si province mga generous enough man nga samtang nagahulat kita sang aton man dire sa Bacolod base makabulig-bulig mas laya sa aton yung mga resulta nga nagasinulod pa lang yan. So ining mga resulta we should understand ang delay sa mga resulta i-emphasize ko laliwat ang delay sa mga resulta naton dire is halin dito sa region kag ang aton dire nga naguluwa Subong na-submit na ni sila even before the start ng operation sa biolab dira sa may Teresita Landone Regional Provincial Hospital. So padala na to gali. So ining mga sunod naton nga mga konti tan-awon naman ninyo ni nga mga official naton kung paano ang mga swab test. Medyo ining late test niya okay na ya. Kaya may ginawa ng result sa 14 days pa lang sila mo. Kaya guro nagkayo naguro to one. Ang nagsa-suffer gid niya atong mga OFWs kasudlog gid kay sa tanan niya mga repatriation programs ilan di batch ang pinakadamo both Iloilo amo ni no magabot na yung OFW tag 20 na tag pulo tag 15 ang ilang nga batch sobra sini
Yung mga 150 ni sila sa Iloilo, mga 150 man, nagtingog gidya, and sa ilan man ni batch Nagdamag-down ang machine. pero before ko yung mag-end sa program ko, gusto ko gidya i-recognize sa mga OFWs nung grabe nga patience sa mga tao. Gareklamo lang ni sila, nagwangal ni sa tuod, nag-rant ni sila, pero tulokon mo, grabe ila pag-cooperate sa aton. Grabe pag-cooperate na sa aton. Amo na ako nga gusto ipamangkot. Ano nga katabo sa mga kuan naton, sa mga ano gani pa na ni quarantine areas naton? Ano nga katabo da kay may magagagawa nga balita nga do may marali na kuno may gapalangakig na. Grabe. Oo. Of the majority nakasindi. Ang majority makita mo gid balay nga kalma. So do pilala na iya ang Let's say may mga 20%. Galing ka ka nga mo niyo. Hindi na sila ma-blame. Kaya ga-depression na sila mo. Correct. Galing kayo na block bisaron mo gid. Kita din ka katamaan kahit nga nag-extend sa 14 days. Pero tulokon mo sa Manila tag 2 months sila. Oo. Sobra pa sa tanan ang ilang antos to ya. Correct. Galing kayo tungod kita din last nga part, kita nagasalod sa tanan nila nga hinakit which sa Kalabegon ko din nag-handle sini, naintindihan ko. Mas ginabutan kong kagulingon ko sila. Blam nang hindi ka pakig, mas madalo ang understanding mo and patience sa ila. I would agree with you no nga ining mga OFWs naton or returning residents before na sila nagpauli diri na quarantine ito na sila mo ikaw bala paminsara bala ka ikaw i-quarantine ako gani nakagi ko may sa ano mo na bala nga ma-quarantine daw 7 days lang gani do kalain lagi diyan kawalain how much more nga quarantine kita 14 days pag abot mo di quarantine ka another 14 days so nagdugay ka makadto sa pamilya mo hindi ka makakadto sa pamilya mo so mo nang iban may reaction gid man hindi mo madula grabe lang sitwasyon why hindi ka kita init ay hindi sila kagawas kwarto kagawas na kadali hindi as much as possible hindi okay kay stricto kami kaya pa bala batch bilang Y positive. Tama nga batch may positive. Even ang nag-graduate agapon, may positive nga isa, amo ring na-isolate naton. So every batch may aragid. That's why grabe kita ka-stricto as much as possible. Grabe kita ka-stricto hindi kita magwaanay kay kung makatupad sa mga upo diyan, makaistorya siya. Kag wais lang nag-observe measures, lahat nan siya dayon positive ng isa. Ano ba nga ako na question di amo ni? Ang mga naging pagwa nga pa nagwa ang bilang resulta sa swab test, tani ang dapat kamo na lang sa kagulingon yung bala. Quarantine sa kagulingon. Home quarantine na tawag naton. Dito mismo sa inyo, quarantine ka mo. Ito hindi kayo paggawa nyo. Iya nga, pag naggawa ang result sa inyo swab test, naglagaw-lagaw ka to imo. Iya ka nag-inom-inom ka to imo. Iya kang naghalas ang kundi. LSI ni sa namin ta ha? LSI. OFW, ay man niya mo? OFW. Kung dito niya ila quarantine mo. Di ba yung kaso ni sa nga taga-alihis na muna? Nga nagwa siya nagwa ang resulta tapos ng quarantine period nila hindi naman ma-hold gid nila ni Councilor Sinde kaya tapos na ilang ka quarantine period wala pa nagwa ang resulta pero ang advice sa ila kay reminder sa ila why nagkulang ha wait lang why to siya actually na complete iya quarantine wala siya why na siya result wala pa na complete iyang quarantine period nagano siya lagyo hindi kaya why ko ni siya makuha agad grabe yung focus sa FW I think though ang pagkabati ko sini ng although ti alleged naman niya hindi naman pag-judge ang tao nga nagawala na gid siya nagawala siya nagpandam na siya na daw may kuan na siya daw may mga threat na siya may mga threat na siya so gin-release na gid lang siya why pa nagwa resulta daw one day naman to gali guro kag matapos ang quarantine period ya sa galing gid pagwaya kusyada sa iya tiyan mo titi kundi apektado pamilya mo hindi bala apektado pamilya mo ang imo kaingod apektado balo ka ini nga aton nga problema ni sa amo ni hindi lang kita nga apektado sa personal mo hindi lang lawas na apektado kung hindi kita magsunod sa protocol magpasaway kita hindi lang kita apektado ang pamilya mo, ang community mo ang community, hindi mo na mabasa ng community, mga kids mo. Correct. Kaya dapat you should be responsible enough. May nabalaan ko gani, may nagamusin na daw, I think may saya nga daw pasakaan, kaso gani sang, muna bala, nga you should be responsible sa imo kagulingon mismo, kaya hindi mo panumdumon, mo lang kagulingon, panumdumon mo pamilya mo, panumdumon mo community mo. Correct. Hindi bala? So, basta mo lang na, Councilor, ining parte sa swab test, okay naman ang resulta. Subong, ang Bacolod is about to operate its own laboratory. Kaya meanwhile, may agreement man niya ang city, kag ang Department of Health, nga dito sa Iloilo, libre kita dito ya. Yes. Libre kita dito. Siguro, if force comes to worse, pwede man padaligyapon niya sa province with their invitation. So, kay Mayor may ara man niya budget for that. Willing man niya to pay. Willing to pay. Pero, amo lagi ang mandate sa national is si Bacolod will be under
Region 6 nga DOH nga laboratory dito. Amo nang clear siguro. Amo nang gusto kong balam nung tabo ni sa mga swab test ba. So amo nagli sitwasyon. Sige, Councilor. Thank you. Madamo nga salamat. Ang ato niya nga oras medyo ipit-ipit na gid. Thank you gid nung Boy Duran. Magabulo si Action Boy Duran right after sa atong programa. Isa naman kada Domingo mga ka-action ang atong ginupdan diri sa Istorya Espesyal upod gihapon sa inyo kubos nga alagad konsehal Israeli Sing Salanga. Kung may mga concerns ka mo dira, ara man natin nga Facebook, although hindi natin mabukad subong isa-isa ka libo ang ara sa ato niya private message, but maybe maka-post ka mo da comment no, sa ato niya nga wall para makuha ang ato niya attention kung may mga problema kita ma-encounter. Let us continue to pray for healing sa aton nga agyan subong nga pagtilaw ining pandemic kag nagapati kita nga one day ihaboy man nato nya diploma nato ng ato nya mask no sa babaw para naka-survive na kita sa sining nga pandemic. Don't forget nga magsimba sa bungaga or magpamati sa live streaming because hindi lang nilawas ang ginagutom pati ato nya spirit no, need man ni siya naton i-feed no kag amo ni siyang pinaka protection natin against sa kung ano man niya pagtilao. Madaming salamat sa liwat konsehal Israeli Sing Salanga. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!